Kaag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Tanan ka mga pamilya ang nawadaan sa puluyan sa daguntad gasunog sa Barangay 16 sa Bacolod City kay inasang kaagahon. Isa sa mga nasunugan, manog baligya ang ice cream kung sa diin nasunog ang tanan niya nga mga produkto. Kagin kawatan pa sang isa ka container sang ice cream. May report si Nico Delfin. Wala na sang may nasalban nga pagkabutang ang pamilya Alisen sa natabo nga sunog sa Purok Kingfisher sa Barangay 16 kay inasang kaagahon. Ama sobra na pulo ka mga container sang ice cream nga ilakuntani inog-deliver kag ibaligya ang naubos tunaw bangod sang kalayo. Istorya ni Apple Alisen nga sang nagkinarankaran ng tanan, may nagkawat pa sang isa sa ilang nga ice cream container. This is so naman, may box mo 18 times. Yung kawat ang isa. Ice cream Yung pa. kawatan. Oo, yung kuwaan. Amon tiyanggi, ubos man. May tiyanggi man kapag kami da. Kami ka balukon din kami masubot ubos mo naman balay. Ang pamilya Alisen ang isa sa 25 ka mga pamilya nga karon temporaryo nga nagatener sa ETCS 1 extension. Halos sunod-sunod ang nagluntad nga sunog sa Bacolod. Gani nangin masako man ang katapos ng Department of Social Services Department sa pagpalabot sa mga hygiene kits kag relief packs. May mga pribado man nga sektor nga nag-inabot para magpadala sang bugas, tubig, panapton kag iban pa nga kinahanglanon sang mga nahalitan sang sunog. Ginapaabot ni punong barangay Jason Ligaya nga kuntani gileyon nga mapalabot ang financial assistance sa mga nasunugan agod madasig sila nga makabangon sa halit sang sunog. Importante ganitanin na need namon nga mga construction materials kay para mamatamatan sila liwat nga mga tindog sila liwat sang makatukod naman sa ilang animal balay. Subong nakita ko sa mga nawong nila do nagaka naman sila sa mga natabo agina nga traumatic sila nga animalay. Sa records ng Bureau of Fire Protection, may napulo kabalay ang totally destroyed kag 5 ang partially damaged. Nag-overheat nga ceiling fan ang ginatudlo nga ginalinan sang kalayo. Ang nagaserbe nga Purok President nga si Alejandro Tial ang nag-angkon sang second degree burn sang duty na lang matrap sa nagkakasunog niya nga balay. Istorya sa mga kaingod niya, may ginbalikan siya sa ilang nga balay bisan nagadaba-daba na ang kalayo. Pero gileyon siya nga na-rescue sa mga bombero kag nadala sa ospital kag padayon niya ginabulong sa karon. Nico Delfin para sa DigiCast Negros.